Mga kauturan, nagapasalamat liwat kita sa Ginoo kay aton ang kahigayunan sa pagpadayon sang pagmawalandong sang pulong sang Dios nga makita sa mga binuhatan o kun Acts chapter 1 verse 6 pagkadto sa 11 nga nagasiling sang pagtipon sa mga apostoles kaupod ni Hesus, nagpamangkot sila sa iya, Ginoo, amo na bala ini ang tion nga patindugon maliwat ang ginarian sang Israel? Nagsabat si Hesus sa ila, hindi para sa inyo ang paghibalo kung san o ini mahanabo, kay akon amay amo lamang ang may gahom sa pagtalana sang mga panahon kag sang mga magakahanabo. Pero sa pag-abot sang Espiritu Santo sa inyo, magabaton kamo sing kahom, kag manginsaksi ko kamo sa Jerusalem, sa bukos nga Judea, Samaria, kag sa bukos nga kalibutan. Sa tapos niya mahambal ini, gindala siya palangit samtang nagatanaw sila sa iya, kag ginlikupan siya sang mga panganod. Sang nagtangla pa sila sa langit, samtang nagapaibabaw siya, sa hinali may nagtindog sa luyo nila nga duha ka tawo nga nagabayo sing puti. Kag nagsiling sa ila, mga taga Galilea, nga abala nagatindog kamo diri kag nagatangla sa langit. Ining Hesus nga ginkuha sa inyo kag gindala pa langit, magabalik liwat sa amo man nga paagi nga nakita ninyo siya nga nagpalangit. Kabay nga ang Dios amo gid ang pagkamayo sini nga mga pulong nga aton pagapamalundungan sa sini nga tion. Aton na don tuman nga si Ginoong Hesus diri pa sa duta, kag iyang nabatyagan nga dali na lang siya ilansang sa cross. Iya gid ginabalik-balik sa mga katawhan, ilabi na gid siyang mga sumulunod. Kag ginahambalan niya sila nga dali na lang siya mapatay paagi sa paglansang sa cross, kag ilubong, pero si katatlo nga adlaw mabanhaw siya. Sa amuman nga paagi, ang iya nga pagbalik sa langit o kung pagkaya balik sa langit, iya ini ginasulit-sulit sa paghambal sa mga katawhan nga nagasiling, malipot na lang ang akon pagpakig-upod sa inyo, kay magabalik na ako sa langit sa balay sa nga akon amay, ang akon amay nga nagpadala sa akon diri sa duta. Inabalik-balik niya ina, ilabi na gid siya mga sumulunod, apostoles, kag ang mga katawhan nga ginatudloan niya, ginahambalan niya nanungod sa iyang pagbalik liwat dito sa langit, sa balay siyang iyang amay, nga amo nagpadala sa iya diri sa duta. Kung sa bagay, sa isa ka panahon, kagini makita sa John chapter 17 verse 4, dito sa templo, sang nagpanudlo si Kristo sa mga tao, ginahambal niya ini sa nagakalain-lain nga mga tao nga nagapamati sa iya. Ginsingganan niya ang katawhan. Sila ni Kristo sa ila, malipot na lang ang panahon, malipot na lang gid ang panahon, nga ako kaupod ninyo, kay ako magabalik dito sa balay sang akon amay sa langit, ang amay nga amo ang nagpadala sa akon diri sa duta. Ginbalik-balik niya ina nga mga sugilanon, bisan pa sa iyang mga apostoles, agod nga mahangpan nila nga si Kristo hindi na magdugay diri sa duta, kundi magabalik na gid siya dito sa langit, sa balay siyang iamay, diin siya naghalin sang una. May isa ka istorya, matudtuon nga istorya, nga ako na'y balawan nanood sa mag-asawa, nga tama gid sila iya kahirok nga duha, mayo ang ilang pagpangabuhi, malinong, bisan sa tunga sang ilang mga kaimulon, kag nag-star sila sa isa ka barangay
gamay nga lugar, kag dito nagpamata sila, kag sa nabulan ako, nakabata sila mga napulo gid kabilog. Kag bisan sa tunga sang kinawad-on, ginpaninguhaan sa sining mag-asawa nga maka-eskwela gid maayo ang ilang mga kabataan. Pero ang problema amo nga ang ilang mga bata sa nakatapos sa eskwela, wala na nag-istarda sa ilang barangay kundi nagkakadto dito iya sa lugar nga dalagko, siyudad. Dito nagpalangasawa, nagpalamana, kag wala naman niya gana mag-istarto sa ilang barangay nga isa kagamay nga lugar. So nagabot ang tion nga gulang na sila iya nga duha, nga gusto sa ilang kabataan na kuhaon sila kag dalon dito sa siyudad din sila naga-star. Hindi sila iya nga duha gusto nila magpabili ng star dito sa ilang gamay nga lugar kag magpangawboy sang simple lamang nga pangabuhi. Pero sa dalagan sa mga tinuig ang yang bana sila nga duha tigulang na kag sang nag-edad ang yang bana mga 84, ginkuha siya sang Ginoo, gindala sa iyang balay dito sa langit kag nabilin iya na lang nga asawa. Kag daw medyo hindi naging maayo ang pamatyag sa ilang kabataan, kay gusto naging nila yung kuhaon nila, si nanay nila, kay wala naman dito sing upod kay iya nga bana, ilang tatay, patay naman. Okay, so ang isa niya kabata, among nagkuha gid siya, gindala sa syudad, dito nag-star, pero natabo amo nga kada adlaw naghambal ang iyang nanay nga mapuli gid siya dito sa ilang lugar sa isa ka barangay. Siguro nakadugay lang mga isa ka semana. After sang isa ka semana, kada adlaw na gid ang iyang nanay aga udto hapon kun pamangkoton siya sang iyang bata, "Tinay, kamusta ka?" Ang sabat ni nanay niya, "Mapuli ko." Kada mo siya tamyawon iyang sabat, "Mapuli ko dito sa aton." So, daw medyo hindi siya gusto nga mag-star sa isa ka lugar, bisan syudad masadya, kay gusto niya gid nga mapuli sa ilang kaugalingon nga lugar diin siya nagdako, nagpamana, kag nagpamata. So, hindi na gid maayo ang iyang pamatyag. Ang ginhimo sang iyang mga kabataan, ginbalik na lang siya sa isa ka barangay, sa ilang barangay, ginkuhaan siyang magatatap sa iya, kag dito na lang gid siya nag-star. Okay, ako ni na ginistorya, kay amo ini ang balatyagon, katulad sini ang balatyagon ni Jesus Christ. Kabulaw ka kung pila ka tuig star ni Jesus Christ diri sa duta. Ang Bible nagahambal nga si Jesus Christ nag-star diri sa duta mga 33 ka tuig. Sobra gid iya kadugay. Ang isa to iya katigulang nga ginstorya nakon, isa lang ka semana. Hindi na siya gusto nga magpabilin to sa balay sa iya nga bata sa syudad. Kay mapuli gid siya dito sa ilang nga barangay. Kay man ila to iyang lugar kag iyang nahamut-an kag hindi siya gusto mag-star sa ibang nga lugar. Kung imo ma-imagine ang balatyagon sa among nga tigulang, kagaton man ikadto kay Jesus Christ, 33 ka tuig nga star niya di sa duta, nga naghimo sang mga hilikoton nga gippanghimo sang amay sa iya, ginhandom na gid man niya, kag ang iyang amay sa langit nagapaabot na gid sa iya, nga mabalik na siya. So aton lang makuha ang balatyagon ni Jesus Christ. Kag iya ining ginhambal balik-balik sa mga tao. Malipot na lang ang akon pagpakig-upod sa inyo. Mabalik ako sa balay sang akon amay sa langit. Kag nagabot na gid ang tion nga ini natuman ang iyang mga ginhambal. Pero siguro magapamangkot kita nga mabalik gid si Jesus Christ dito sa langit. Kay siling nato naka-star naman siya de 33 ka tuig. Kagamuni ang gusto sa mga apostoles, sa mga disciples ni Jesus Christ, nga upod na lang sila di star sa duta.
Kag kung magsiling si Jesus Christ nga mabalik siya sa langit, kag malipot na lang ang panahon nga mangin kaupod siya nila, ang iya mga apostoles daw ay nagapalamati kay hindi sila gusto nga biyaan sila ni Jesus Christ. Pero luwat ang pamangkot nga mabiya gid si Jesus Christ diri sa duta, ang iyang apostoles biyaan niya kag mabalik siya dito sa langit. Ang una nga rason amo ini aton tanawon. May mga apat siguro ka rason nga aton tanawon, depende kung daw ano kadugay sang aton nga oras nga igahatag sa aton. Ang una nga rason nga mabalik gid si Jesus Christ dito sa langit kay man natapos na ang iyang obra diri sa duta. Ang mission nga ginhatag sang amay sa iya diri sa duta natapos na. Kagamo na ang ginsiling sa Bible. Kung tanawon naton ang John chapter 17 verse 4, kagamo ini ang pangabuyo ni Jesus Christ before siya nagbalik sa langit. Pangamuyo niya ini sa iyang amay. Basahon nakon nga nagasiling, ginhimaya ko ikaw sa duta, siling ni Jesus Christ, kag natapos ko na ang buluhaton nga imo ginhatag sa akon. Sumatag sa pagpangamuyo ni Jesus Christ, nagsiling siya siyang amay, amay, natapos ko na ang hilikoton o kon ang misyon nga ginhatag nimo sa akon diri sa duta. Kag tungod kay natapos naman niya, dapat mabalik na siya sa langit. Kung aton madumduman, sang dito si Kristo sa cross, nagakabit sa cross, ang ikaanom niya nga pulong, may mga 7 siya ka mga pulong nga ginhambal. Kag ang ikaanom nagasiling, tapos na. It is finished, siling ni Jesus Christ. Tapos na. Ano ang natapos? Ang iyang obra. Ang iba niya daw nagauna-una nga pagsiling ni Jesus Christ nga tapos na, balatyago nila nga nagsiling si Jesus Christ, Ginoo, amay, patay na gid ako sini, tapos na gid ang akon kabuhi. Wala siya nagsiling, I am finished. Ang iyang siling, it is finished. So kung amo sina, ang gusto ni silingon, tapos na ang obra nga ginhatag sang Dios sang iyang amay sa iya sa sini nga duta. Tungod kay tapos na, dapat mabalik na siya sa lugar diin siya nagalin. So amoy na ang matag. Ang una, mabalik na si Jesus kay natapos niya ang tanan nga hilikoton nga ginpahimo sang amay sa iya diri sa langit. So tanawon pag naton sing jotay ang mga pulong nga ginhambal niya nga tapos na. Pulo parehas ini siya kung atong ipaanggid sa isa ka timbang sa balay bla. Timbang sa balay. Kag sa iyang amo. Ang iyang amo maginpahimo sa iya. Ang iyang amo nagsiling sa iyang timbang, at the same time driver niya nagsiling siyang iya amo, sika pa ang aton salakyan. Kay karon dugay-dugay may laktan kita, long distance, malawig nga mga biyahe ang biyahon naton. Okay, gin-check up sang iyang boy, driver at the same time sa ilang salakyan. Gintan-aw niya ang tubi sang salakyan, gin-checker niya ang oil sang salakyan, gintan-aw niya ang hangin sang goma sa salakyan, gintinluan ang salakyan. Kag nagbalik siya siyang amo, kag nagsiling, Sir, tapos na. Ang imo ginpaobra sa akon, tapos na. Amo-amo sina, ginobra ni Kristo ang tanan, kag sang natapos na, dito sa cross nagsiling siya siyang amay, amay, tapos na. Ang gin-assign mo sa akon nga obra, tapos na tanan. O kon ang uloanggid sini nga pulong, agod mahang panaton, katulad sang isa ka tao
nga may obra kag iyang sweldo kada 15 kag kada 30 sang bulan. Kag may isa ka negosyante nga ilang gin-arrange nga duha nga ti kuha lang ko din nga kuha sa akong kinahanglanon, pero ang bayad kada lang 15 kag 30 panahon sang panuldo. Kag sugot ang amo nga negosyante. Pero natingala ang amo nga tao, gasang panuldo na nila, nagkadto siya to sa tag-iya sang negosyante nga ginakuhaan niya, suki niya, kay mabayad na siya. Nagsiling ang tag-iya sang amo nga store nga iya ginakuhaan. Nabayran ang utang mo o ari ang resibo, wala ka na di balayran, nabayran na tanan. Amo-amo sina ang ginhambal ni Kristo. Siya amay tapos na, kung sa aton pa, nabayran na ang tanan. Fully paid ang tanan nga balayran. Nabayran na gitanan. Kag kuno si saon mo ang Bible, ang ginbayran ni Jesus Christ, kag ang ginbayad niya para nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton kalag, amo ang iya hamili nga dugo. Kag iya ini ginsulat sa naunang Pedro kapitulo 1 bersikulo 18 pagkadto sa 19. Nagsiling ang balaan kasulatan, wala bala kamo makaibalo kung ano ang ginbayad sa inyo, ginbayran kamo sa hamili nga dugo ni Ginoong Kristo. Wala kamo ginbayran sa pilak o kun bulawan, kundi sa hamili nga dugo ni Kristo. So pagsiling ni Kristo tapos na, kung sa aton pa, nabayran na ang tanan nga utang. Amo ina ang ginasiling naton nga si Kristo nagbalik na sa langit tungod kay ang ulubrahon kag ang balayran nabayran na tanan. So si Kristo nagambal, hindi madugay magabalik na ako sa akon amay. Nga ang nagambal sa sina, kay ti ang tanan nga lubrahon natapos na. Ikadua, si Kristo dapat na gid magbalik sa langit. Sa balay siyang iyang amay dito sa langit. Agod nga siya makaaman sa aton sang puluyan. Agod nga bisan san-o kita magatalikod sini nga dota, may puluyan nga aton pag-istaran dito sa langit. Kag ini ang record makita sa John chapter 14 verse 2. Nga nagasiling siya, hindi kamo magkasubo, salig lang kamo sa amay, salig kamo sa akon, sa balay sang akon amay, may madamo nga mga puluyan. Madamo rooms, ang iban nga translation sa Bible, mansion. Madamo sang rooms o kon mansion. Nya kung hindi magakadto ako kag magaaman sang hulot para sa inyo, ari ang pulong. Magakadto siya sa langit, magabalik siya sa langit, agod sa pag-aman sang kwarto sang ilistaran para sa aton. Kag nagsiling siya, sa tapos ako makaaman sini, magabalik ako liwat, kuhaon akon kamo, agod nga kundiin ako, didto man kamo. So si Kristo dapat nga magbalik sa langit, agod nga makaaman sang ilistaran dito sa langit, sa balay siyang aman, sa tanan nga mga katawhan nga nagtuo kag nagbaton sa iya. Kag ang ikatatlo dire, nga si Kristo dapat gid magabalik sa langit. Agod nga mapadalian niya ang balaan nga espiritu, ay ikatatlo nga personas. Sa doktrina, ginatudlo sa aton nga may isa ka Dios, Amay, Anak kag balaan nga espiritu. So si Kristo nagbalik sa langit, agod nga ipadala niya ang balaan nga espiritu dire sa kalibutan. Kag nasulat sa John chapter 16 verses 7 kag 8 nga nagahambal si Kristo sa iyang mga
Sumulunod siling niya mas maayo gid nga ako magabalik sa langit agud nga ipadala nakon ang balaan nga espiritu sa inyo. Kay balaan nga espiritu amo ang magatag singgahom sa iya makanakan sa pagbantala sang mayong balita sa bug-os nga kalibutan. Okay, ang bintaha kung ang espiritu amo ang ipadala amo inyo. Si Kristo tanawon naton nga siya Dios pero ginsul-uban siya sang lawas sang tao. Amo ina ang nasulat sa John chapter 1 verse 14. Ang pulong nangin unod o kon si Kristo nangin tao. Tungod kay nangin tao siya, ginsuluban siya sang lawas sang tao, hindi pwede nga sa isa ka panahon ara siya sa tanan nga lugar. Kung sa aton pa, kung ari siya di sa Iloilo, hindi pwede nga ato siya sa Bacolod. Kay man may lawas siya nga iya sang tao. Pero kung ang balaan nga espiritu mag-aabot diri sa duta nga iyang ipadala, ang espiritu iya way lawas katulad lang sang hangin. Ara siya sa tanan nga lugar. Sa isa ka panahon, ara siya sa isa ka lugar. Sa tanan nga lugar, I mean. So may bintaha, kag madasig ang paggalapta sang mayong balita sang kaluwasan, kay man ang balaan nga espiritu ara sa tanan nga lugar sa isa ka panahon. Amo nang kabangdanan nga siling Kristo. Mas maayo gid magbalik siya sa langit kag ipadala ang balaan nga espiritu agud nga mas madasig ang paglapta sang mayong balita sang kaluwasan, kay man ang balaan nga espiritu wala iya sang lawas, wala limite, ara siya sa tanan nga lugar sa isa ka panahon. So dapat gid Kristo magabalik sa langit agud mapadala ang balaan nga espiritu. Pero isa ka kamaturan anay nga aton tanawon diri amo ini. Sang si Kristo nabanhaw, nagpakig-upod pa siya sa iyang mga disciples, followers niya, sulod sa 40 kaadlaw, sobra pa isa ka bulan. Damo pa nga panudlo ang iya. Nag-upod pa siya sa iyang mga followers sulod sa 40 kaadlaw. Okay? Tapos ang 40 kaadlaw, amo tong ginbasa ta kay na, gintipon iyang mga followers dito sa bukid sang Olibo. Dito sila nagtipon. Malapit ina sa Jerusalem nga ilang syudad. Lapit la na ang bukid sang Olibo. Nagtipon sila dito, ginhambal ni Kristo sa ila, nga paabuton ang balaan nga espiritu. Kag kung mag-abot ng balaan nga espiritu, manginsaksi sila ni Kristo. Halin sa Jerusalem, pagkadto sa Judea, sa Samaria, kag sa bug-os nga kalibutan. Mahimo ina sa isa ka panahon tungod kay ang balaan nga espiritu mangin kaupod nila. Okay. Tapos ang 40 kaadlaw, si Kristo nagkaya balik sa langit. Sang pag-abot ni Kristo dito sa langit, nagpungko siya sa tuo nga side o kon kamot sang amay. Kag kung mag-isip ka naman liwat, mga 10 naman kaadlaw. Halin pag-abot ni Kristo sa langit, isip ka 10 kaadlaw, ginpadala ang balaan ng espiritu. Kaya gina ma-record sa Acts chapter 2. Pag-abot sang balaan ng espiritu, naghambal sila, naglain-lain nga mga lingwahe o kon hinambalan. So halin pagkabanhaw ni Kristo, tubtog nga nagbalik siya sa langit, kag nag-abot ang balaan ng espiritu, mga 50 naman kaadlaw. So 40
dugangan mo sang napulo, 50, ika-50 kaadlaw, nag-abot ang balaan nga Espiritu. Sulito na kon, ika-50 kaadlaw, tapos nabanhaw si Kristo, nag-abot ang balaan nga Espiritu diri sa duta. Amoy na ang gisilin ni Kristo. Amoy na ang gisaad niya. Nga kon mag-abot na siya sa langit, ipadala ang balaan nga Espiritu kag sa 50 kaadlaw, tapos siya nagbanhaw, nagabot ang balaan ng Espiritu sa sini nga kalibutan, sa pagbulig sa mga kanakan sang Dios, sa pagbantala sang mayong balita, sa bugos nga kaluwasan, nga si Kristo napatay, ginlubong na banhaw, kaga magtuo sa iya, bisan mapatay, mabanhaw man. Amoy na ang mayong balita nga ginabantala sa mga katawan, halin sang una, tob-tob nga subong. Okay. Ang katapusan nga punto nga aton paghahambalan amo ini, dapat si Kristo magabalikin sa langit agod sa pagpatunga sa aton sa mga tao kag sa amay. Agod nga magapatunga siya sa mga tao kag sa amay. Kung aton tanawon ang balaan nga kasulatan sa naunang Timothy chapter 2 verse 5, nagahambal dira nga si Kristo amo ang manugpatunga sa Dios kag sa mga tao. Siya ang manugpatunga tungod kay anak siya sang Dios, kag Dios siya, kag anak man siya sang tao. Siya ang husto nga persona nga makapatunga sa Dios kag sa mga tao. Okay, sang si Kristo nagkaya balik dito sa langit, kag nagpungko siya sa tuo nga side sang amay, amo ini ang ginhambal sang Bible sa aton. Siling sang Hebro 9:20-24, Hebrews chapter 9 verse 24, si Kristo nagsulod dito sa langit, nagpungko sa tuo nga kamot sang amay, kag nagpatunga sa aton. Dito siya nagpungko, nagpatunga, kag nagapakitlooy sa amay tungod sa aton. Amo ina ang ginasiling naton manugpatunga. Si Kristo sang nabanhaw siya, nagbalik sa langit, nagpungko sa tuo nga bahin side sang amay, kag siya nagapadayon sa pagpatunga, kag nagapakitlooy sa amay tungod sa aton nga mga tao. So dito si Kristo natapos na iyang obra diri sa duta, nagpungko sa tuo nga kamot sang amay, nga nagapakitlooy sa aton sa tunga sang amay kag sa aton nga mga katawan diri sa duta. So mga kautoran, may ibilin ako nga isa ka bahin sang balaan nga kasulatan, kag nahanungod ini sang pamilin-bilin. Kay nagahambal kita nga si Kristo nagbalik na sa langit, pero sang wala pa siya magbalik sa langit, may gin pamilin-bilin siya nga matahom nga mga dinalan sa iyang mga disciples, sa iyang mga sumulunod. Ini masiling naton isa ka grupo nga espesyal, kay ini amo ang mga followers ni Jesus Christ, kag iya ginhambalan, pasahon nakon ang iya ginhambal. Kag ini aton man batyagon subong, kay ini nga mga pulong katulad nga ginhambal man ini ni Kristo sa aton subong. Ari ang isiling. Ini nga mga anak ko, siling ni Jesus Christ, hindi na ako makapakig-upod sa inyo sing madugay. Magapangita kamo sa akon, pero isiling ko sa inyo, ang ginisiling ko man sa mga Hudiyo, kamo hindi makakita sa akon,
pagakatuan. Pero ginahatag ko sa inyo ang isa ka bag-o nga sugo. Maghigugmaanay kamo, subo nga ako nagahigugma sa inyo. Sa amuman nga bagay, dapat kamo maghigugmaanay. Ini amo ang pamilinbilin ni Jesus Christ. Sinong ginhambalan niya sini? Ang iyang mga disciples, ang iyang mga sumulunod. Sila ni Kristo sa ila, mga anak ko, hindi na ako makapadugay sa pagpakikupod sa inyo. Malipot na lang ang panahon. Pero igabili nakon sa inyo ining bag-o nga sugo. Ano ining bag-o nga sugo? Sila ni Kristo, maghigugmaanay kamo sa isa kag isa, subo nga ako na higugma sa inyo. So, sang pagbalik ni Kristo dito sa langit, abo ini ang ginbilin niya sa aton. Sila niya, mga anak ko, dapat kamo maghigugmaanay sa isa kag isa. Si Kristo malakat na, ang yan na lang katawan ang mabilin, pero ini mga pulong ginbilin niya para sa aton. Mga utod, anong ginahimo mo sa imong mga kauturan? Ginapalangga mo man bala sila? Dumduma ang ginbilin sa Diyos sa imo kag sa akon. Maghigugmaanay kamo, subo nga ako na higugma sa inyo. May isa kasugilanon, siguro ako nini nga tapuson sa sini nga istorya, ini amo ang matutuod nga natabo nga ako nabalaan. Kaya nga isa sini kabata akong gitubo ka kampang sa amon nga baryo. Kag may tatlo ini sila ka magulotod, ang ilang manghod amo ang playmate kampang na konfirme. Ang ilang tatay na patay, gagmay pagit sila, ilo na sila sa tatay. Pero nagabot man ang tiyon nga ang ilang nanay nagmasakit cancer, kag mabudlay na bulgon. Kag ang iyang kamanghodan nga bata kay tatlo lang magutod, sa tong tiyon nga medyo nagagrabe-grabe gid sinanay nila, nagahampang pa kami. Kag may isa ka nagtawag sa iya, si Ruelio niya ang ngalan sa bata. Nagsinggit ang isa nga nagtawag, Ruelio, balik sa inyong balay, kay sinanay mo hindi mayo. Ginbuy-an dayon sang bata, nga gahampang kami ang iyang ampangan. Naglagan siya puli sa ilang balay, kinabalan niya nga sinanay niya nga masakit. Kag kami man nagdalagan, upod siya sunod siya dito, kay matanaw kami kung ano natabo. Dito na sinanay niya, yung tipo ng tatlo ka bata. Tatlo sila ka mag-utod, puro lalaki. Nagsiling ang ilang nanay, ara ko nagapanugil-ot gid agod nga maka-witness, makita ko nanugid. Siling ni nanay nila sa ilang tatlo. Si tatay ninyo wala na. Kag siya hindi madugay ako magabiya na sa inyo, kay hindi nagid maayo ang akon nga pamatyag. Nagautod-utod na ang tingog sang nanay nila, kag ginsingganan niya ang magulang sa tatlo. Ginsingganan niya si Francing ang ngalan. Francing, ikaw ang magulang, ikaw ang mag-serve subo nga tatay kag nanay sa duha mo ka manghod. Kay hindi pa ni sila marabuhi nga duha kay gagmay pa kung imo sila nga pasagdan. Naghaksanay ang tatlo ka mag-ulotod nga naghibi, kag nagsaad kay nanay niya, nga nanay, hindi ko pagpasagdan ang duha nakon kautod. Kag siya hindi madugay, nagtaliwan ang ilang nanay. Tapos ang lubong, ginala sang magulang ang duha niya kamanghod pakadto sa Bacolod City, diin siya nagaobra. Ginhambal na ako nini sa aton, kay ini ang pamilinbili ni Jesus Christ sa aton. Ang nanay ni Ruelio nga akon kahampang,
nagsiling sa ila sa magulang, hindi pagpasagdi ang imong duwa ka manghod. Sang pagbalik ni Kristo sa langit, ginbilin niya ini, amo ini ang pamilinbilin. Sinya mga anak ko, maghigugmaanay kamo sa isa kag isa. Ginahambal ini ni Kristo kay man mabalik na siya, kag sila na lang diri ang mabilin. Kagamo ini ang aton pamalandungan subong. Hambal ini ni Kristo sa aton subong. Nagasiling, mga anak ko, magabiya na ako sa inyo kay mabalik na siya sa langit. Pero maghigugmaanay kamo sa isa kag isa. Anong ginahimo naton subong? Ginahigugmaman bala naton ang aton isig katawo nga amo nang ginbilin ni Kristo sa aton? O kung daw kadamo sang kontra mo nga ginadumtan mo, dapat nga huptan naton ini nga pamilinbilin ni Kristo, kay ini nga pamilinbilin aton tumanon tubtob nga magabalik siya liwat sa sining kalibutan kag magakuha sa aton sa tanan nga tumuluo kag magapakig-upod kita sa iya sa langit sa wala sing katapusan. Kabay nga ini nga mga dinalan sa pagkayab ni Kristo dito sa langit, magapanalupsop kag hupta naton ini sa aton mga kaboy, agod nga magakaboy kita diri sa sining adota nga may kalinong upod sa paghigugma sa isa kag isa sa aton. Maraming salamat. Kabay nga ang Dios magapadayon sa pagbabilin sa aton mga kabuhi. Kag maangko naton ang Dios nga nagkalinong sa aton pagpangabuhi sining adota.